Nanginimo ukon emosyonal naman ang isa sa mga biktima sang sunog matapos may balawan nga nalakip ang ilang balay sa ginlamon sang kalayos sa sunog sa Agostilo, La Paz kahapon. Sa interbisang Bombo Radio kay Marnelly Talabon, yagin pahig nga wala giniya na pungganang magpanik kag mangin emosyonal sa iya na balawan ang natabo sa ilang lugar. Suno sa iya, isahanon lang ang iya anak sa sulod sa ilang balay sang natabo ang sunog rason nga tuman man ang iya kakulba. Sunuman sa iya, wala makahibalo ang iya anak nga mayara na sang sunog sa likod sa ilang balay apang gintawag lang ini sa iya nga pagkaisa rason nga ini ang nasalbar. Sa subong paday naman ang investigasyon sang Bureau of Fire Protection kung ano gid ang ginhalinan sang kalayo. Hibi ako, sobrahan ko. Siyempre ako lang isa, kaya nga akong ama, maubra man siya tani. Kaya nagbatiya sa ako nga nagahibi ako, mbaya ano to, mbaya sa konsing ko, balay na mo to nasunog. Mbaya, tising niya puli ito, anay, mbaya na sa konsola, na siya nag-ubra. Pag-abot ko di, amo na natabo. Tapos pagkita ako, bata ako, pagkita ako sa sagwa, wala kita, bata ako, naghibi ko. Siyempre, ambaw ko, bata ako, ako susunod kasi nabilin, ko mo na bala. So, ambal ko, pagkita ko siya. Pag kumain na kayo nakita ko, sa sagwa, nakadalaga sa kunugwa.